Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. As Jesus and his disciples were gathering in Galilee, Jesus said to them, "The Son of Man is to be handed over to men, and they will kill him, and he will be raised on the third day." And they were overwhelmed with grief. When they came to Capernaum, the collectors of the temple tax approached Peter and said, "Does not your teacher pay the temple tax?" "Yes," Peter said. When he came into the house, before he had time to speak, Jesus asked him, "What is your opinion, Simon? From whom do the kings of the earth take tolls or census tax? From their subjects or from foreigners?" When he said, "From foreigners," Jesus said to him, "Then the subjects are exempt. But that we may not offend them, go to the sea, drop in a hook, and take the first fish that comes up. Open its mouth, and you will find a coin worth twice the temple tax. Give that to them for me and for you." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Diri sa Ebanghelyo, ginatuduan kita nga si Jesus nagasunod sa mga layi sang estado. Nagbayad siya sang iya tax. Although sa temple tax, sa unang religious tax, kinakonsider man nga civic iya sang gobyerno nga tax. Iti ginatuduan kita nga mag-kooperar bilang citizens of this world. And then, ga-preparar man kita kay citizens of heaven man kita. Dual citizenship. Gani ihambal ko sa inyo ang parte sa ginahambal sang katekism nanungod sa aton duties. Balaan naman na naton. Pero nami mabalaan kung ano iya ang ginatudlo sang simbahan ng mga duties naton sa state. Para nga sa moral aspect ini, hindi niya legal nga mga Bill of Rights kuna no dira. Ti basa ko moya constitution arada. Pero ini iya catechesis, catechism of the Catholic Church. Ano iya ang ginatudlo sang simbahan nga duties kag rights mo bilang citizen of this world. Kay oftentimes citizens of heaven ang aton kinaistoryahan. Okay, to citizens of the world kita. This is Jesus amumana. Nabutang diri. Paragraph 2238. Those subject to authority should regard those in authority as representatives of God who has made them stewards of His gifts. Ti ang Dios, kung gusto niya kabulungon, may doktor na siya. That's why kinatagaan niya doktor sang kaalam, abilidad. Iyaman na sang Dios, kay bulungon ka sang doktor. Kung gusto niya kautudluan, ti iyaman ang mga teachers. Iyaman na. Hindi to say, ang doktor, mga teachers, kag mga politiko, hindi na iya sang kontra unless nga maghimo sila sang kalainan. Pero ang tuyo sang Dios nga, hindi ka magdirekta sa iya. Luwas lang sa mga iban nga bagay. Masakit ka, direkta kay mo sa iya. Hindi mo na yung tuyo sang Dios. Sa extraordinary situation, ti direkta ka to pangayo, miracle. Pwede man na. Pero in ordinary situation, hindi ka na sakit ngipon mo, dito kaya sa Diyos makadto. It's dentist ka eh. Kaya ang dentist, iyaman na. Amo na ang aton pangabuhi. So, hindi yan nga daw, tanan na lang direkta sa Diyos. Kay may mga tao siya nga gusto mo prayer, tikadto ka sa pari eh. Pwede ka mga direkta sa Diyos. Pero tingagin tukod yan ang pagkapari. Kay maagi ka dira. Sa confession, sa kasal, sa bunyag. Na. Pero way man nagapugong sa imo nga direkta ka sa iya. Pero in ordinary situation, will ni Lord nga kadto ka sa mga tao nga gin authorized ya, so to say, gin empower ya, gin na recommend ya nga kadtuan mo para nga mahatag ang kinahanglanon mo. Ti anong kinahanglanon ta sa governance? Ti Dios ang imo kadtuan to, di agi ka sa politiko eh, atong mayor, sa presidente, ta, na, mo nang namin sinadiri. So, those subject to authority
should regard those in authority as representatives of God who has made them stewards of His gifts. Sa muna nga itong perspective. So, hindi away sa mayor, ha? Hindi away sa presidente, ha? Hindi muna yung perspective sa simbahan, nga kontrahon mo ya ang nag-govern sa imo. Pangamuyuan mo, i-remind mo lang kung nagsobra na siya, may abuse siya. Pero the fact na kontrahon mo siya kay spiritual kay mo, sila yan, secular, no. Hindi muna ang tuyo ni Lord. Tuyo ni Lord, respetuhon mo kay iya. Ara-ara sa Biblia, nagarespeto. Be subject for the Lord's sake to every human institution. Live as free men, yet without using your freedom as a pretext for evil, but live as servants of God. Their loyal collaboration includes the right and at times the duty to voice their criticisms of that which seems harmful to the dignity of persons and to the good of community. So hindi ni blind obedience, kundi nga may right ka man mag-express even criticism sa mga leaders, most especially kung nag-abusar sila sa dignity of human being, human person, kag sa common good. Hindi lang to yan, kontra mo lang to kay, ano, kontrahon mo na siya bilog, no? Kooperar ka, pero sa pagkooperar mo, may voice ka man, criticize, pero sa duha ka bagay, kung may abuses sa human dignity, kag may violation sa common good. Hindi to yan nga, nag-away lang ka mo to yan, personalan mo na, why na yung simbahan ga mo sila. That's why pangamuyuan nato, ginarespeto nato. Sunod 2239, it is the duty of citizens to contribute along with civil authorities to the good of society in a spirit of truth, justice, solidarity, and freedom. So hindi ma, salig mo to, pati mga lungon, kag mga kunano to, ubra ka man, hindi ma, salig mo to, tanan, kadtuto, may away, kadtuto daw. Kaluluoy man ko sa mga civil leaders naton. Kooperar ka man, nabutang di, collaborate ka man, contribute ka man. Hindi nga ilan na ubra ka basurahan kay gabayad kita tax, no? Hindi mo pagaboy ang basura mo, sabot ay ano mo da, tipunon mo, contribute, kooperar. So, amo nang hambas ang katikizang. Yung mga tao nga isalig nila sa tanan, tapos ano mga problema to, mga ano to, basulon nila, ano may kanal naman, nagano na baha naman, iti kayang basura nyo, kayo ginatakay o da. Meaning to say, iti may kakulangan man dira, pero tayo ano naman imo ko galingon, kung ano man kakulangan, gina-remind kita sa katekism nga na, kaya kung isa may tendency ang tao, nga isalig tanan, kag-ibasol tanan, sa kung sino nga nagapungko, tira. O kanami isang katikisam, the love and service of one's country, okay, follow from the duty of gratitude and belong to the order of charity. Submission to legitimate authorities and service of the common good requires citizens to fulfill their roles in the life of the political community. Submission to authority and co-responsibility for the common good make it morally obligatory to pay taxes. Okay, submission to authority and co-responsibility. Amo nang reason nga nagapay kita sang taxes to exercise the right to vote and to defend one's country. So tatlo diri, pay your tax, vote, exercise your right to vote, and defend one's country. O ara sa Bible, sa Romans, pay to all of them their dues, taxes to whom taxes are due, revenue to whom revenue is due, respect to whom respect is due, honor to whom honor is due. Christians reside in their own nations, but as resident aliens, they participate in all things as citizens and endure all things as foreigners. They obey the established laws, and their way of life surpasses the laws. So noble is the position to which God has assigned them that they are not allowed to desert it. So muna, the apostles exhort us to offer prayers and thanksgiving for kings and all who exercise authority. So pangamuyuan ko, no? That's why kada Martes, of course, adlaw-adlaw. Pero sa simbahan nga ni kada Martes, misa niya para ginaya sa aton mga civil authorities. Tanan, sakop na sila. Misa hindi mo mentionar
espesyal na yung misa para sa aton leaders. Kinahambal sa Bible, pray for them. Pray for them, aton mga leaders, that they may lead a quiet and peaceable life, godly and respectful in every way. So, ginsugpon niya diri, nyambal niya, the more prosperous nations are obliged, mga manggaranon ng mga nasyon, obliged to the extent they are able to welcome the foreigner in search of security and the means of livelihood which he cannot find in his country or origin. Ito kita sini, may mga OFWs to, sa mga kundiin-diin nga pa. Public authorities should see to it that the natural right is respected, that places a guest under the protection of those who received him. Of course, may mga department, may mga, kita din in charge na to sa mga OFWs. Pero dito iya, basang catechism, anuman sa gobyerno nila, special attention para sa mga guest for their protection. Political authorities, for the sake of the common good for which they are responsible, may make the exercise of right to immigrate subject to various juridical conditions, etc., etc. So, nabutang diri, the citizens is obliged in conscience, ari na, not to follow the directives of civil authorities when they are contrary to the demands of the moral order. Ambalya, obey ka, pero ambalya, pwede ka obliged mag-obey kung ang ginakomand sa imo, sala, immorality. Hindi ka obliged mag-obey. Kaling kaluluoy ka lang, kahit may power, may police power, kaluluoy ka. Pero morally, hindi ka obliged. Basta sala, injustice ang ginapahim mo sa imo. Hindi kaya, refusing obedience to civil authorities when their demands are contrary to those of an upright conscience finds its justification in the distinction between serving God and serving the political community. Render therefore to Caesar the things that are Caesar's and to God the things that are God's. We must obey God rather than men. Okay, so amuni, good and bad. Tidiri ka sa good. Di kung good ang gobyerno, kaginahambal sa imo, sundon mo gid na. Pero kung bad ang ginasunod niya sa imo, hindi ka magsunod, diri ka sa good. Piliin mo yas ang Diyos. Sunda ang Diyos, kagindi ang malain nga ginahambal sa imo. Diri lang ako asta, may ari pa diri tani, parte sa giyera. Pwede kita ka resist, pwede kita ka kuha sa armas, kagdepensahan ng aton nga nasyon. Pero that's another topic for meditation. Basta hambal lang diri muni. Otoridad halin sa Diyos. Pwede yung ma-exercise direkta. Pero ang Diyos ga-exercise ang authority paagi sa legitimate authorities, human. Pwede sa simbahan, authority man sa simbahan, mga pari, kag mga civil authorities naton, political, ano, ga-exercise na ang Diyos dira. Sa normal situation, kag maayo nga mga commands, oblige kita mag-obey. Kay eksakto ina. Hindi lang mag-obey. Pangamuyuan naton, bendisyonan naton sila. Proteksyonan sila. Sa bagay nga hindi maayo ang ilang ginahambal, hindi ka oblige. Most especially if it's about morality. Hindi ka oblige kung may mga injustice, kung may mga violation of human rights, kung mga common good and common welfare. Hindi ka oblige. Oblige ka mag-obey sa Diyos, hindi sina. Kaya nga, na-separate nila ila kaugalingon sa Diyos. Kung ang Diyos, may authority sa ila, gatag authority. Once they command something against God, hindi ka obliged, kaya na-separate sila sa authority sa Diyos. So we'll pray for them, we bless them, hindi hamak. Maging leader, tanan-tanan, responsibilidad mo. Pero ang muning hambal ko sa mga leaders sa simbahan kag sa Diyos. Kag sa simbahan kag sa politika. Ang kabuhi isang tao hindi lang politika. Tugon may mga areas beyond sa politika. Kung ang politiko mag-arrogate sa tanan nga power sa iya, nga daw siya makasabat sa tanan nga problema sa tao, duha ang problemahon niya. Una,
mabugatan siya kay isaligtanan sang tawo sa iya ang problema. Kay ginapakita siyang masolbar ya tanan. That's why budlay sa iya. Kay ginapakita yang wala limit ang iya power. Pero kung magsiling siya, amo lang ni kuya, amo lang niya kon sa politika lang, iban nga mga moral problem iya niya sang simbahan. Pero kung arrogate sang politiko pating moral problem, nali nga isaligtanan sang tao sa iya, diya kaya masulba. Munang epekto. That's why mo nagakatabo sa iban nga politiko kay gin-arrogate nila tanan nga power, o karon kay ginsaligan ka tanan, kundi yawan ka. Pero kung gin-define mo, limitado ako, amo lang ning akon. Ang iban nga area, hatag sa simbahan. Ang iban sa private sectors, ang iban sa muna. Pero kung mag-overpower ka sa ila, andam ka. Kayawan ka ginpasaan sa problema, sa kaliputan. Kaduhang efekto, kung maghamba lang politiko nga limitado ako, nagamag-an ang iya nga kinapasaan. Nga ah, kay masiling siya, ini nga problema, iya ini sang simbahan. Hatag ta sa ila, respetuhon ta sa ila kung ano magsolbar. Ini nga problema, iya sang private sectors. Ini nga problema, iya sang tatay kag nanay, hindi na niya akun. Pero kung ang gobyerno mag-overreach sa pamilya, kagpating responsibilidad sang tatay kag nanay nga iya sang tatay kag nanay, obrahon nila, mabalik sa ilas pila kaadlaw, kay tanan-tanan isalig sang pamilya sa ila, kag hindi nila masarangan. That's why ang sa politika o kung sa simbahan, gina-recognize ang autonomy. Imo iniya, imo ini, imo ini. Kag nag-integrate sila, nag-regulate lang sila, pero wala nila gina-replace o ginaagaw ang responsibilidad sang parents sa bata, kag sang pari sa simbahan. Once kakuhaon nila kag authoritarian na sila sa iban nga nasyon, ayawan sila because they are not God na masolbar ang tanan nga problema. So, ginaako nga limitasyon, at the same time, ka-unburden ang Katolik, ang politiko, tungod kinaako niya nga limitado lang ang iya power over the life of the community. Entregar kay Cesar ang para kay Cesar. Entregar sa Dios ang para sa Dios. We pray for our leaders, both sa church kag sa society. Amen. Gracious God, you filled your priest and martyr Saint Maximilian Kolbe with zeal for souls and love for neighbor. Through the prayer, his prayer, devoted servant of Mary Immaculate, grant that our efforts may serve others for your glory, and that too we may become like Christ, your Son, who lives and reigns forever and ever. Amen.